Kapinto nga sa milyon ka pesos nga droga na recover gikan sa isa ka driver. Yaring report. Mapisa niya nag-obra bilang driver sang salakyan ang 39 anyos nga si Amir Ahmad Ali o kon alias Ali Ahmad. Maluwas sa pagdulong sugat pasahero, mayor man kuno nga ginakasakuan sini ang paghupot sang illegal nga droga. Bali, sir, sa newly identified sir, pero may information report man kami sa iya, sir, nga sir. Bali, sir, sige-sige po ng naman, sir. Ang conduct naman sa surveillance, sige-sige man dyan po ng operation nga obrahon naman. Ginpangunahan sa Regional Drug Enforcement Unit ang operasyon sa Purok Cereza North, Barangay 3, Bacolod City. 6 kabulto kag 4 ka sachet sa ginapatyan syabong na recover sang RDEU sa suspect. Ang kaupo ni Ahmad nga si Edwin Ledesma, 48 anyos, ang nakuhaan man sa 2 ka sachet sang shabu. Bali ang iya upo, sir, bali do partner man yung sir, usar man, sir. Madugay na ginamonitor ang modus ng 2 ka suspect sa pagbaligya sang illegal nga droga. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.